now natin nga panahon nga do kanami now kanami lang ibarikutot ling tawid kanami lang ibarikutot akit katugnaw no kita iya sa mga hindi masyado apektado do okay lang pero sa mga apektado naton nga mga kauturan medyo masubo-subo gawa di ba pero sige lang padayon lang wala niya surandaranay ang atong sininga ginapangatubang sa karon nga mga pagtilaw magluwas sa pandemic nga atong sige na gina-experience siya hindi naton makita nga kaaway ang COVID-19 kag yes resulta pa sining malaing nga panahon kamusta unta karon si Maring kundi na si China ring paamo kana bala kag magluwas man si Tita Will mati kanami nga mabalik naman so nga matugnaw ang panahon sa aton mga mangunguma nagasalisay sila pero pag sobra naman nga makahalit sa ilang mga pananom ginapaligban man nila kag problema man para sa ila so magkasiling tabala nga bisan paano kinanglan ang tanan-tanan kasarangan lang in moderation di ba kay kung kulang kung sobra hindi manami kinanglan husto-hustuhan lang kita na gani sa aton man mga mangunguma sa aton mga farmers ay kay karon bala nga adlaw abi ninyo National Farmers Day kami dako ang amon kabalaslan sa inyo no nga mga mangunguma gani sa inyo tanan madamo gid nga salamat kay nga kamo ang nagaputoy-putoy trabaho sa sa mga nabukid nga bahin sa inyo pagtalauma na para nga makaproducer kamo na makaproduce kamo sang among sini naton na tawe sang atong ginakaon halin sa bugas hasta sa sudan sa mga karnis ng kasapatan di ba kararuton o tanon ang bugas na staple food naton mga mais di ba tanan-tanan kag ang mga kasapatan nga ginadalaman diri iya sa ubos diri sa amon nga syempre amon man ginakaon pati man sa inyo kung wala kamo ano naman lang kami man di ba dako ang amon kabalasnan sa aton sini mga farmers akan sa aton mga mangunguma isang bagsak tawe isang bagsak tawe Happy National Farmers Day para sa aton mga mangunguma malipayon lang para sa inyo tanan so relax man kamo dira man hi senior citizen aton mga senior citizen aton man pagpangamusta kaya siyempre sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad sa sininga hapon sa This Is My Life magluwas diri sa Isla San Negro, sa Isla de Sampanay, yes, sa apat ka mga probinsya dira of course Guimaras, yes, sa Masbate, yeah. Dira sa Masbate, sa Palawan, sa Romblon, salamat gid sa inyo mayong hapon na. Dira sa Masbate kay Rubilin yes na message na si Rubilin mo, kay Rubilin Villa Ganas necessario no sa imo dira bugos man nga pamilya madamo gid salamat. Maraming salamat na sa pagsama kay Tita We or sa pagkikinig sa This Is My Life sa Action Radio araw-araw from sign on the sign of sila nag-upload sa aton sa Action Radio Bacolod. Okay, Tita Wilma hindi ka na magdulog-dulog pa duro diretso na anay kantuon ka na lang ang atong sini update iya sa panahon kay ang tropical cyclone wind signal number 2 sunod sa pag-asa sa ilasing weather forecast alas 11 kaina nagapabilin ina nga nabatak iya sa siyam gihapon nga mga lugar sa Luzon bisan nga ining severe tropical storm nga si Maring daragumogya severe tropical storm nga si Maring nagamat-amat na iya agwa sa Philippine Area of Responsibility sa itong sinipar pero notice ninyo kay inasan aga no apertis bagus-bus ang hangin, bagus-bus man ang ulan. Kabudlay kung mabaskog ang hangin, baskog man ang ulan, kakululbaan. But anyway, sa nabala ni Tita Wilma sa weather bulletin sa pag-asa sa ila latest alas 11 kaina, signal number 2 sa gihapon ang siyam ka mga lugar dira sa may Cagayan, na kalakip ng Babuyan Island, ang northern portion ng Isabela, kag sa Apayao, sa Kalinga, sa Mountain Province, sa Abra, Ilocos Norte, kag Ilocos Sur. Pagkatapos may ara pa, no, kadamo pa sa mga lugar iya nga, nagapabilin man sa signal number 1. Okay.
hindi ka na napaisa isang kay madamo sila sa Malawi. Sa latest man from NDRRMC or sa National Disaster Risk Prevention and Management Council na report, may ara siyam katao ang napatay tungod sang paglaslas ni Maring. Kag magluwas sa siyam katao nga napatay, gina-validate pagid sa karon sang NDRRMC ang report nga may ara pagid iya 11, no? 11 katao nga missing tungod sini. Kalabanan sa mga casualties nga ini, suno man sa NDRRMC, bangod man sa mga insidente sa pagkatiphag sa luta, no, or landslide. Okay, kag si Maring nagapadayon man sa paghulag, nakatundan nga bahin sang West Philippine Sea, kag sa nasiling na natong si isa siya nga adlaw nagamatamad siya pagwa pa kadto sa aton Philippine Area of Responsibility kay magwa na siya sa namat gid Lord, di ba? Kag kabay pa nga also na kay subo mabatyagan naton mabaskog mis kanari tadi mabaskog ang dapyasan nga hangin. Kasarangan to masilin ta makanay tutob kasarangan, pero may ara iya panalagsa nga pagbubo sa mabaskog nga ulan ang na-experiensyahan sa bahin dito sa Cagayan Valley kag iban nga bahin sa Central Luzon. Samtang kita diri iya sa Western Visayas inatungod man sa monsoon rains na may maro pa kay Calabar Zone sa masunod pagid nga 24 oras tungod sa pagbaskog sang hangin ni Maring bangod man sa southwest monsoon, di ba? So ang panugyan sa gihapon sa mga magagmay nga mga sakayan dagat, no? Bisan pagani basta tanan nga klase sang sea vessel pahibalugid kamo kung ginapahalong kamo na kung pwede, kung mapaiway pa lang magpaiway anay sa pagpalawod kay karisigid o para iya sa inyo. Kag syempre diri sa amon sa Western Visayas, lapit man kami diri sa Dakbanos sa Bacolod, nambal na nato may ara man mga lapta-lapta nga mga pag-ulan kay ti magalumo na nga atong kalangitan inatungod man sang epekto ni Maring kag sang localized thunderstorms, di ba? Yes, Tito Wilma, tagtuan ta na lang ang taob sini nga hapon alas 3:23, medyo mataas-taas 0.7 meter ang kataason sang balod. Ang hunas naman alas 9:21 kainas ang aga. Si Haring Adlaw, kaina alas 5:32 pa siya, butlak sa mga tungod sa karong simprano pa alas 5:28 madulong na magalumo na nga natong kalangitan, di ba? Kag ang temperatura nga bawat sa ganamon diri sa Bacolod Subong is 27 degrees Celsius. Pero ang temperature range sa bugos nga isla sang Negros halin sa 24 to 30 degrees Celsius. Inaang sila naton ka mga update. Sila ka mga update naton una sa bahin sang dalagan sang panahon. Kantuan tayo naman update di sa COVID, mga gamay lang nga mga reactions. Hindi kay sulod naman sa pensar ko, may ara naman yung buyan, buyan yan na statement sa Presidente Rodrigo Duterte. Hindi niya may solusyon na siya sa mga wala gihapon. Wala gihapon kag nag-alang-alang pa sa pagpabakuna batok sining makamamatay nga COVID-19 hambal ni Presidente Duterte. Tusyokan na lang sila samtang lugto pa. Abi niyo kung anong lugto, tulog pa na, di ba? Samtang nakatulog ko nung makunahan na lang kamambal. Ako na hambal. Ay, oo. Kasi kabalo naman kita na una na naging problema sa nga Pilipinas ang ginatawag na vaccine hesitancy. Kag anti-vaxxers. Mga muning nabalaka pa, nahadlok pa magpabakuna, kag iban hindi gusto magpabakuna. May ara, 43% sa mga Pilipino ang game. Okay lang sa ilang magpabakuna batot sa COVID-19. Inaging base naman sa resulta ng Pulse Asia Survey
naging pagwa sang nagligad na nga bulan sang Hulyo. Isa nga, last February, 16% lang nagsiling nga mapa-inject mo ba? Pagdagsa na, wala din mahimo na. Pero nagambal pag ganun mga kanya, madumduman sa nga, ang hindi magpabakuna ba ito sa COVID-19 ay hindi sila magtrabaho sa gobyerno. Di ba na, nagwa na sa mga kanyang, ay ho, mga anak. Siling ni Digong, yung presidente nga, amo ng problema, siling nga amo ng problema, ina mga hindi magpabakuna. Gani ang balya pangitaan ninyo na sa barangay ninyo sa kaon sa ila sinibalay kung nagkatulog ta kag bakunahan nga nagakatulog pa para makumpleto ang istorya kita mo lang na di kundi gwa naman siya on air sa mga bonsina sipin sa dabala laulat naman na nabala ko ano naman ang mga reactions ng itong mga palengga ng mga tagpalamati sa itong mga kautulan especially hindi magpabakuna. Sila niya, kung hindi pagsakaon sa balay, kung ikaw magsaka, ulatan yung gabi na kaya niya, ako bala, sila niya, I will lead the journey. Sila niya, bakunahan natin sa gabi. Niya, ako bala niya, I will lead the journey. Sila niya, mo nahambal ng presidente. Ay, oo. Kabalo na gini siya nga naghambal gani sa sorry baba ko nila na ang naghambal gani ang Department of Health di ba hindi required and COVID-19 vaccination para para pahanugutan nga magtrabaho di ba hindi na siya mandatory di po ang atong presidente naghambal si ano abi ka mo o ano mga reaction niya ay, oo. Kasi sining pandemic nga inyari, pag idong na tungod sa face-to-face classes, kaysa karoon nga itong siniched, nga itong sining Commission on Higher Education, ginatunaan nila ang posibilidad nga pahanugutan naman, patugtan man ang limited nga face-to-face classes sa tanan iya nga degree program sa mga lugar nga may manubo nga kaso sa COVID-19 kag may mataas nga vaccination rate. Kaya hambal ni CHED Chairman Prospero de Vera, sila nga ara iya pila ka mga university na may ara iya nga may high vaccination rate sa ilang mga personnel kag mga estudyante. Sinatumod kada ang Mariano Marcos State University sa Ilocos Norte. Nasuno sa iya nakababakuna na iya 91% ang ila faculty kag 97% naman sa ilang mga estudyante nga nagatambong sa in-person classes. Wow. Kag base man sa iya sa October 6 na report, may ada 73% na sa mga higher education personnel gikan sa 1,488 ka mga universidad kag mga kolehiyo ang nabakunahan na. Sa mga higher education institutions, so kung namin mga ginatawag nga HEI, nga malayo yan sa Metro Manila, ang masamisunod sa iya may ara manubo nga vaccination rate. Pero sa karon, masobra 30-degree programs na ang ipanugutan nga magpatigayon sang limitado nga face-to-face classes sa pungsod. Ano dira na kalakip dira ang inang may angot bala sa kurso sang medisina, na allied health sciences, engineering and technology, hotel and restaurant management, tourism and travel management, kag marine engineering and transportation. So ina nga mga kurso ara na pwede pa sa limited face-to-face classes isang pungsod. Ay huo lamang dili. Well, anyway, nakadepende man na. Pero kung mga kabataan ka lang na ipamangkuton, at din na sila iya nga huo na huo. Kinakagawa na sila sa balay ka mga kadto sa school. Makalumbayag na ba mga anak, maayo lang ko na bakunahan. Di ba? May ari pag si Tita Wilma na siplatan, amula lang ni Bala Isanay Tawe, no? Ang Bangko Sentral ng Pilipinas, launch sila, kusumong adlaw nag-launch sila ng ginatawag QRPH, person to merchant. Ining QR nga ini, muning natawag nila nga in short, P2M, digital payment stream ini siya, ha? Si ang kisa ini subong adlaw gin-launch na nila, ining national QR code standard or QRPH sa mga negosyante natong gamay mga dalag ko.
nagahatag ini alternative iya nga pamaagi sang pagbayad para sa mga magagmay o kung damo inyo mga transaction, no? So, paagi sang QR PHP2M, pwede na iya nga maangkon sa mga magagmay nga negosyante, ma-experience na nila ang maayo kag matawahay nga transaksyon paagi iya sa QR technology. Ito ka namin, manang unang hambal ni DSP Governor Benjamin Jokno sa Facebook account ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sila niya, QRPHP2M, ginasaligan nga yes, expected to bring broad and wide-ranging benefits to both consumers and businesses by providing Filipinos with a convenient and safe alternative to the traditional payment methods that use cash and points. Hindi ka na magamit kwarta, maulat kwarta kag mga bills na kag coins. Na daw amo na lang nang hilay-hilmuon. Kay sunod sa iya sa bulig sa QRPH, pay to merchants na ang mga tricycle drivers, ang mga manugbaligya sa merkado, mga tag-iya sa mga tiyanggi, ng mga sari-sari store, kag iban pa nga mga magagmay nga negosyo, ma-experience na nila ang benepisyo sa QR technology. So, tulad po nito, yung effects ni kay subong ni siya nga adlaw i-launch mo, kay sunod sa magahatag ini sang madasig, madali, barato nga pamaagi sang pagbayad para sa mga magagmay o kung sa damo nga klase sang transaksyon. So, hindi ka na mamproblema sang imo isinsilyo na hindi ka na mamroblema sang sinsilyo kay pwede ka na pwede magbayad ang customer sang exact amount, sang insakto gid bala nga kantidad na ari bantayan kay karon may ada para sa ibang pagin nga detalye. Although nga gin-launch nila Ario magwa ka na kamang sa pwede ka mo kalantaw ang pag-launch gid nila officially sining QRPHP2M. Alas 3 inidya karon timing din pagtapos ni Tita We. Sa This Is My Life. Alas 3 inidya sa Facebook account ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sa mga interesado, pwede no? Para sa QRPHP2M or QRPH Payment to Merchant. Makabulig ini sa inyo sa mga may business sila ng mga magagmay. Okay, Tita Wilma, alauna 58 Action Radio, Philippine Standard Time. Hindi na ako mag-showbiz, anay Tita We. No? Sa ito na nagdala mga kautunan sa inyo man mga pagkinahanglan. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga na-trap dito o nag-stranded dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Kini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa unperman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Son Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa unperman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Son Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa unperman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Son Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya
sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo bisa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro
nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nakakabak na! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Dear, kita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma,
Ay, kung mga malayo pa yun, magbalaan mo ng pizza. Nagasupot-supot mga daan para nga may galastungon para sa alumni homecoming, di ba? Yes, kadamo. Sang mga memorabilia sa kabuhi nga imo madumduman sa mga nakaligad na mga tinuod, na mga bakas na lumipas siling nila. Pero kanami, balas ang na-share mo, Lula Violeta, kadamo gid sa mga senior citizen naton nga maka-relate sa imo sa ni istorya, na? Kaya ila man ma-recall ang ila mga nakaligad, ang ila love life before, di ba? Ay ho, nami gidya panumbalikan ang mga nakaligad sa aton kabuhi. Basta kita malipayon lang during those days, di ba? Pero ang pinakanami kuno high school life mo, di ba? Pero bisan ka muna lang sang imo apo nagaopdanay dira, okay man lang ang sitwasyon, tikon okay, nami man lang di ba? Kumusta lang dira sa inyo nga sang apo mo? Kamusta man sa bata mo nga ato sa abroad ya. Masiling ka bala, Lola Violeta, nga isa ini ka inspirasyon para sa aton nga mga kabataan sa karon nga hindi nila pag-uyangan ang ila mga oras tugtog hoben pa sila. Kay hindi man malain, di ba? Hindi man malain nga ma-in love, makigrelasyon o makig-boyfriend, girlfriend. Basta ibutang lang iya sa hustong nga lugar. Kag padali lang sang ila sini mga priorities. Kay ti mga kabataan importante gid ang edukasyon. Labi na subo nga pandemic, bisan na pandemic gani, bisan may pandemya gani, di ba? Nagapadayon ang ang inyo pag-eskwela. So tutuman ninyo bisan virtual lang, bisan blended learning lang, mabudlay man pero sakripisyo kay para ina sa inyo kaayuhan sa ulihin, di ba? Kinanglan i-prioritize din ang aton mga kabataan ng ilapag tuon. Amo na bisin natin na bisan kung kaisa kontraman sa aton kagustuhan pasugtan anay naton nga matuman o matagaan katumanan kung ano ang husto kag makapaayo para sa aton o sa inyo nga mga kabataan. Hindi lang magpakahuyang. Hindi lang magpadala-dala iya sa silabo sang balatyagon. Kinanglan kabandugi ka mo sa nagakadapat kag hindi dapat. Well, anyway, kay Lola, kay Lola Violeta, madamo gid nga salamat sa imo. Kabay pa nga ang Dios ara sa inyo sang imo sini apo ubayan kamo sa pagpangabuhi, although duha kamo na lang ga pangabuhi diri, pero sigurado si Tita We nga bisan may pandemic ang anak mo kag ang iya pamilya dito iya abroad, may constant communication kamo kay di ba pwede kamo ka video call istorya bisan ano yung kisa gabi ito sa ila isa subong kagahon na matamat na, di ba? Do something na amo na. Sige lang. Kaya magkanay-kanay na gani ni ang magkanay-kanay na ni gani ang nga ni Tita We? Magkanay-kanay na ni gani COVID-19 nga ini nga tunto nga ini nga nagahalit sa aton. Makita ay gid ka mo personal. Makahaksanay gid ka mo sang imo anak kag sang imo mga apo dito. Pray naton ina Lola Violeta. Kag keep yourself busy, keep on praying, make yourself busy, kag yasuot itawe. Kinanglan lingawon mo man ang imo kaugalingon, bisan ara ikaw sa balay. Okay? Ina lang ang matugda man ni Tita We sa imo dirigin padala nga istorya. Kag nami lang ha. Gani ka mo man may mga istorya man ka mo nga hindi ninyo malipatan, nakatag man sa inyo leksyon, nakatag man sa inyo inspirasyon sang una, na pwede man makuhaan na leksyon kaya palahinandigan sa iba naton ng mga kauturan iya nga nagaupod sa itong tagsaka hapon din sa This Is My Life. Yes, padala nyo lang na This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos, Locson Street, Bacolod City. Hindi ganit pa din naman sa Facebook na sa isa ka social media platform ang Facebook. Kaya dali kita naga-Facebook Live. Facebook ito Facebook Live ito nag-brown out. Wala kami kabalik. Si Neko. Paano ka na bala? Okay.
So, pwede ninyo mapanita na ma-search ang ngalan ni Tita We na winumaan to pinasugaton na send message direct click nyo lang pwede ka mo da ka-type send sa ato. Basta akong kag-share tama na sa iba naton nga mga palangga nga tagpalamati nga nag-upod sa aton sa kahapon. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:27 na preparar ka mo da sa pagbalik ni Tita We karon. Ang mga may entry para sa aton sa pamaskwa sa ARB or sa Action Radio Bacolod, ang timprano nga pagpamaskwa sa Action Radio Bacolod, nasabihin ang matawgan gani karon, kung may entry ka mo, magabatan sang 500 pesos nga cash. Kay kinanglan dumdumon yung gid ang tagline sa Action Radio Bacolod or nga itong magic word. Inang before kita magpaalam, bisa nang amon sini mga reporters, tanan nga anchorman. Ano gani? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ti amo man lang na. Di pa na din si Tawe, batong ka pa 500 pesos ni cash. Okay? So, relax and preparar sa pagbalik pagkatapos ang pilaman sa mga importante nga mga commercial. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Like C, ang pinakabagong vitamin C, non-acidic and Dr. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa
Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Philippine Standard Time, alas 2:38. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat gid sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Yes. 500 pesos ang na ating pamaswa maswerte. ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Aksyon Radyo. Number 1. Super excited with si Tita Wea para nga may magdaog dayon sang atong 500 pesos nga cash para sa timprano nga pamasko sa Aksyon Radio Bacolod. Saan ayan ang atong winner subong at tiona na siguro sa atong ninyabit. Hello? Hello, ma'am. Yes, sir. Ngayong hapon. Sino ni? Ignacio, si ma'am. Ignacio Jose. Pila na edad mo? 5'6", ma'am. 5'6"? Yes, ma'am. Wow, 56 years old. Taga-diin si Ignacio? Taga-barangay dito, ma'am. Sa diin, hindi ka sa barangay dito. May puro ka mo da? Barangay dito, ma'am, sa Gonzaga. Ay, oo, sige. Na-imagine ko na, Sir Jose Ignacio, ikaw nga itong winner para sa aton sa pamasko sa ARB. Napamati ka na subong radyo. Ang mamanggot na ikaw ay isa lang, tugluan ka na, ano ganing tagline sa Aksyon Radio? Ang ginambal ni, ano sa magkaalam na nila? Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Bacolod, Aksyon Radio. Yes. Tila ka namin, di ka daw may kabuhi ang imo paghambal. Tit may premyo ka din nga 500 pesos na tayo. Congratulations. Okay, timprano nga pamasko Sa hulatun mo lang ang message kung sino ang sender kag ang transaction code para maklaim mo ang imo sinipremyo nga 500 pesos nga cash, ha? Thank you, ma'am. Welcome. Sige, God bless, sir. Okay, hello. Okay, thank you. Bye-bye. Congratulations. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo. Number 1. Okay. So, sa liwat kay Jose Ignacio, sa barangay 28, congratulations. Wow, lipay man siya. Lipay man sa tawe. Ika pa ba, may 500 pesos nga cash ka na, no? Pero, siyempre, Tita Wilma,
At least magkita mag-horoscope, daligid lang ba kapasensya sa mga naka-online na to. Ara lang sila, ho. Kay Miss Margie Haniva, mayong hapon, salamat sa pag-upod kay Tawe, kay Lili Oligo, nas kay Inday Chin Officer, thank you, kid, sila nanday, sino, pag ito Tita Wilma, kagina na si Plata naton, nadula na sila di. Vincent Chavez, yes, kag sila nanday Inday Virgie Alpinda, madamo, gina salamat, try ko man na karon, at try ko gina karon, kung ara pa sila, kung ma-open ko, no, ang inyo, pasensya gid kay nadulaan ako connection. Well, anyway, sa siningabahin, si Tita Wilma magabasa na sang aton sa ni horoscope. Para sa ating horoscope karon nga adlaw Martes, Oktubre 12 tuig 2021. Unahon anay naton ang zodiac sign nga Libra. Dira gali anay kay Inday Naomi. Inday Naomi ngayong hapon sa idalong lang na sa may barangay may. Inday Naomi ngayong hapon lang. Kay sa liwat dira sa Masbate kay Robilin Villaganas Nacesario sa bagus na pamilya mayong hapon man. Kag sa buwan kapi sa radyo man sila gapamati no sa kay Inday Lani Romiano and family. Libra. Libra ang mga Libra. Ang mga Libra na tao, September 24 tugtog Oktubre 23. Ang inyo horoscope Libra, mag-pray. No, magpangamuyo, gid. Kaya nga ang pagpangamuyo, amoy na magatudlo sa imo nga mangin kalmado ikaw sa mga intense ka mga sitwasyon bala. No? Kung mabutang sa mga ibang mga sitwasyon, nga posible ma-encounter mo sa bilog na adlaw, kag mangin trending ang comments mo sa social media. Dani paminsaron mo man sa maayo. Hindi ka lang mangin impulsive. Kinanglan, chill lang bala. Okay, libre mga maswerte mo or ninyo ng mga numero 33, 26, 49, kag 53. Raspberry red is your lucky color. Kagtuan na po ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Tita Wilma, na tao, Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22. Ang rason naman sa imo palangabuhian, amo ang pagpaninguha, ang imo determinasyon, ang imo pagsakripisyo, dani hindi ka din magpa-apekto sa mga mga negative dira nga mga criticism, pabayi lang da sila iya. Importante ikaw nagahimo sang maayo para sa imo pamilya kag sa imo man kaugalingon. Scorpio 1537 52 kag 6. Cobalt blue is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius na tao Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21. Wow! Sa mga Sagittarian, maabot ang ayuda o bulig sa pamo ka na bla. Imperfect time. Sunod sa imo horoscope. Paamo ka na. Okay? Kag subong, kinahanglan ang mga tao sa palibot mo, nga makita dira sa palibot mo, kung ano makita mo nga mga maayo, i-appreciate mo gin. Kag hindi ka din mag-compromise kung pwede pa lang. Maswerte mo nga mga numero Sagittarius, 45, 31, 12, 22. Tangerine is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman, na tao Disyembre 22, tugtog Enero, Justin 9. Kung ano ang mga dapat mo himuon, karon umpisahin na himuan na para matapos mo. Kinanglan mahinalungon ikaw sa tanan, mga plano mo, na kinanglan matapos mo ina, kay nga ara sa imo nagasuporta ang maayong nga kapalaran. Hindi balaan na sinoro, o ba, silinyaw, mayong hapon, kung tawi nag-inulan, man ko sa ila. Salamat sa nabakpan din mayon. Aquarius. Ang mga Aquarius naman, na tao Enero 20, tugtog Pebrero 18. Ang mga Aquarius daw, happy sila sa buong adlaw. Kaya nga, yes, maaninag mo na. No? Maaninag mo na, buting ganun, mamatyagan mo or makita mo na ang amat-amat na pagbukas ng oportunidad para sa imo sa career. Wow. Mas worthy mo naman yung mga numero 15, 30, 36, kag 27. Marigold yellow is your lucky color.
Ang mga Pisces naman. Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Ay, Pisces. Ang maimudra bala pag mga mo bilang hindi mapamanuha ha. Hindi man pagmanuha ang mga makita sa mga mata mo nga hindi maayo. Kaya hindi kang malikawan tao malanta mo mayaran kasi nga daw hindi namin dahil tapanghikay. Pero ang imo na bala pagpang-komento sa iba na experiensyahan mo man. Gani ang tatanain na sa labing madali nga panahon para hindi man ikaw ma-hurt pa mo ka na. Mas wanti mo nga mga numero Pisces ninyo 15, 32, 47, 22. Fire red is your lucky color. Okay? Fire red, dito ha. Alas 2:47 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kasi Tito Wilma magkabalik pa sa dugang naton nga mga zodiac sign para sa itong text ka horoscope. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action antioxidant, meaning Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod,
kag amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain nga mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung may nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Padayong si Tita Wilma sa pagbasa sa nga tagsa ka zodiac sign para man sa ito na tagsa ka horoscope o ari na kita sa awis Tita Wilma, no? Sa mga awis, mga natao Marso 21 tugtong Abril 19, abi mo bala, kinahanglan mo din magpasalamat awis. Pasalamat ikaw sa tanan nga blessings nga imo ginabaton. Kay sunod sa imo horoscope, magpaambit ikaw bisan gamay lang para sige-sige ang paghatag sa imong sang grasya. Mga maswerte mo, ninyo nga mga numero awis, 16, 43, 26, kag 37. Sapphire blue is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20, tugtog Mayo 20. Abi mo, Taurus, dali kagin makasiling mo ka, kaya nga, maagyan mo or ma-experiensyan mo sa matutod nga kabuhi, ang abi mo anay sa pelikula lang matabo. Abi mo sa pelikula lang matabo sa mga singles, bala nga mga tao, nga mga Taurian, ha. Kung kapangaluyag ka, mapasabat mo siya. Abaw, in what way, Tita Way, kinanglan kabaluan. Maswerte mo nga mga numero Taurus, 39, 16, 23, 43. Lavender is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tugtog Hunyo 21, ay inyo naman nga horoscope karon nga adlaw. Makalakip sa imo, ma-experiensyahan amo ang legal kag financial freedom. Kahiluwayan mo legal kag sa angot sa kwarta. Kag abin mo, makahatagid sa dako nga kalipay sa imo, mga makatumbo-tumbo kag sa Gemini. Wow ha! Maswerte mo nga numero Gemini, 39, 47, 16, card 23. Shocking pink is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22,
Ariyo. Mabakal mo ang item, isa ka item na, mabakal mo isa ka item na mas barato sa isa pagid ka balaklan nga ma-convince mo ang self mo, ang kaugalingon mo nga mas quality siya yung klase ng item compared sa barato nga nakita mo. Hindi man, di ba? Bisan mahal-mahal gawa kung satisfied ka bala sa kalidad sang imo balaklon, ano mong barato kung amo na siya. Magsuwerte mo nga mga numero cancer, 25, 12, 35, kag 45. Tangerine is your lucky color. Ano nga layo naman, layo Hulyo 23, Octubre, Agosto 22. Sa imo pagpalibog. Sa imo pagpalibog sa ulo mo sa mga nagakatabo ngayon. Nagaandar naman ang imo kakulitan. Kontrol lang kaugalingon mo. Kontrol lang kaugalingon mo sa kakulit mo kay basi ba na makakita ka sa imo katapat baw ho. Kay isa pala yung kinanglan pa minsan ron, gidani sang maayo. Kung anong dapat mo ihambal, antes bala magkawa sa bibig mo ang hidap paminsaraan nay para wala ka mo. Suwerte mo naman ng mga numero 15, 42, 37, kag 26. Lilac violet is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes, Virgo, Agosto 23, September 23, abing madiskubrihan mo subong nga adlaw ang espiritu, ang espiritu sang kaalam. Wow. Kag amo ina mangin gabay mo para nga mangin malipayon ikaw sa imo kabuhi. Mga masuwerte mo naman ng mga numero 46, 35, 52, kag 17. Pearl white is your lucky color. So, nabatian natin, atong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw, Martes, Oktubre 12, tuig 2021. Ang ito na na-ukling si Titawe, mangamuyo kita, na? Mangamuyo kita sang Orasyo Imperata, batok sa COVID-19. Okay. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang aming mga pagpanikasong, sa paggamit sini mga bakuna, sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo,
para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis. Kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Panamugin nga salamat sa inyong mga palanggan na nga mga tagpalamati sa pag-upod kay Tito Wilmo sa pagpangamuyo sa aton orasyon taratab by sa COVID-19 kaya itong 3 o'clock prayer na. Okay, good afternoon, Tito Wilma. Gapamati kami di sa barangay Gintugdan. Alin kay Joanne Salmetti, no? Gapangapi kay Gaulan, hindi makagwa. Joanne Isiha, Daniel Isiha. Okay, padayunan nyo lang na inyong pagpangatbaring. Wait, si Tito Wilma, wala na sa panahon gani magpaalam kita sa itong sinipag pangalagad sa Martis ng edisyon sa This is My Life. Ang ito na Bible verse of the day na mabilin sa inyo. Halin sa Psalm 24 verse 10. Who is he, the King of glory? The Lord Almighty. He is the King of glory. Salamat gid sa buwas na naman, pasensya sa wala natin maamtan nga mga messages ninyo, bawi lang si Tita We. Ha? Standby sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.